Lapit na lang, send-off ceremony para sa mga iga-deploy ng kapisan sa eleksyon, hiwaton buwas. 3rd Infantry Division, amat-amat na ginadeploy ang ilang mga personnel. Mga makabig nga areas of concern sa Western Visayas, pabilin nga matawhay suno sa PRO6 nga gintutukan ni John Sala. Handa nang masobra 9,000 police force kag masobra 3,000 nga military personnel nga iga-deploy sa bugos nga Western Visayas sa palabuton nga piniliay sa Mayo 9. Mayor nga hatagan sang igtalopangod sang augmentation nga puwersa ang mga lugar nga dalakip sa areas of grave concern, lakip na diri ang banwa sang Kanduni, Moises Padilla, Calatrava kag syudad sang Escalante sa Negros Occidental kag ang banwa sang Kalinog sa Iloilo. Buwas na tala ng simultaneous multi-agency send-off and turnover ceremony sa Campo Delgado apang suno sa Philippine Army, amat-amat na sila nga nagpang-deploy sang tropa. Naka-in-place na po kasi itong brigades and battalions natin within sa mga provinces and municipalities, particularly doon sa mga areas of concern or yung nasa category na inilabas ng PNP. Magluwas sa pagpabilin sang kaninong kagkatawhay sa eleksyon, obligasyon man sang kapulisan nga siguraduhon nga patas ang eleksyon ilabi na sa ilahanay. Dapat neutral or political ng aton yung mga PNP personnel. Wala sila sang dapat nga pinan during this election period. Ginpasiguro man sang kapulisan kag sang army nga mangin matawhay ang adlaw sang eleksyon kag wala sang dapat kabalak-an ang publiko, ilabi na sa mga lugar nga napaidalom sa orange kag red category. Wala pa naman po tayong nakikita na let's say plans ng kalaban to really guluhin or magkaroon ng mga attacks pagdating dun sa mga voting centers natin. All our monitoring are within na malalayo, yung mga armed group nila sa malalayong sitio at mga isolated areas. For election areas of concern, wala pa kita may na-record na any incident. And of course, bilog ng Western Visayas, wala pa man kita sa kina-record na election violent-related incident. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.